kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagnegatibo sa paraffin test ang Executive Secretary ni Nuneco General Manager Attorney Danny Pontevilla kag ang isa pagid ka opisyal sa Union. Samtang isa naman ka Special Investigation Task Force ang gintukod sa PNP. May report si Nico Delfin. Nagnegatibo ang resulta sa paraffin test sa duha ka mga persons of interest sa kaso may angot sa pagpatay kay Nuneco General Manager Attorney Danny Pontevilla. Pero suno kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang babayi nga Executive Secretary nga kaupod ni Pontevilla sang siyang ginaligar gintiro sang gunman nga sakay sa motorsiklo kag ang isa ka opisyal sang labor union ang magapabilin sa gihapon bilang mga persons of interest sa kaso. Considered pa rin sila person of interest. Ibang sila nga nagabulig naman sa amon subong. And gina-continue tapaman tong investigation sa cellphone. Atong erase na remit naman to namon for examination sa cybercrime natin. Nagwa sa pagpangusisa sa kapulisan nga halos 3 man ka oras nga nadula ang Executive Secretary sang nasapuan patay si Pontevilla. Suno sa pulis, giliyon siya nga nagkadto sa opisyal sang union kag sa iya pagbalik. Ginbalik niya sa pamilya ni Pontevilla ang iya sini nga cellphone pero deleted na ang ilang exchange of messages. Nakigsapol man gilayon si Mayor Albi Benitez supod kay Martir para matagaan atensyon ang kaso sang ginpatay nga abogado. Suno kay Martir, nagtukod na sila sang Special Investigation Task Group nga among magatutok sa kaso ni Pontevilla agod man mapatod kay mapasakaan sang kaso ang mga responsable sa pagpatay sa iya. Involved na siya sa mga different units like cybercrime, crime lab, CIDG, and other investigating units ng Philippine National Police. Ang NBI, Sir, gintap na ton? Yes, pwede man sila ka-join. Kung mag-request ang family isang investigation funded, this one, tingnan gininaman nga ma-resulta. May kangtanan sa trabaho kag mahimo personal ang pilalang sa mga motibo nga ginausisa karon sang kapulisan sa kaso. Ginatinguha naman karon sang natukod nga SITG ang pagtipon sa mga kopya sang CCTV sa mga lugar kundi nakita ng biktima antes pa man natabo ang pagpaniro. Ginalauman man nila nga ma-retrieve ang mga ginpang-delete nga messages sa cellphone sang biktima sa bulig sang PNP Cybercrime Group. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.